24. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Tatak RMN. Sa liwat, may gabi na sa inyo taran magkasama, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton taran nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Oras sa Pilipinas, alas 9:50 na. Patrol Sa liwat, may 774. gabi sa inyo taran may gabi sa bilog nga Western Visayas sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 taran ka mga distrito. Sa mga distrito sa nga Lapos-Lapas, Haro, Mandurrio, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati isa, 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sa Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan makasama, good evening. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandan makasama diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay isang pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day. Sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon maton karon na ma-report na kay impormasyon nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kangtaran sa ilan na tipon nga mga barita sa sulod sang 24 oras. Sa kinanda ko naman inyo kasama, Radyoman John Alojado Capulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga kasama. Today is Tuesday, July 21, 2020. Kapit 71 na kita subong mga kasama ho. Amo ni sang second to the last nga Martes sa bulan sang Hulyo. Sa sunod may kasama nga Martes pit 78 na. And then sa Biyernes amo nang katapusan pit 31 sa bulan sang July. Mga kasama, pagkapit sa 1 Sabado nga adlaw, Agosto na. Saka na sigla sang tiyempo mga kasama, no? Patrol 774. So sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, kamusta na kamo dira? Medyo maulano ng atong subong panahon diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kasama. Di ba nagay i-check nato ang mga pila na ka mga situational report agikan sa aton nga patrol. Mga pila ka mga observation report agip na mga headlines sa mga natipon nga mga balita sa aton nga mga RMN reporters. Mga kasama sa sulod sang 24 oras. Plastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Dugay magaplastar kita sa aton karon nga mga headlines. Sa ato sining nga mga kauturan pangtamyawon tanay bilang aton nga mga suki na. Tanan-tanan nga mga taxi driver, mga tricycle driver, kag mga tricycle driver, tanan-tanan nga mga driver nga naga pulaw pa subong nga gabi. Daw tig-ab ko subong radyoman Bernardo. Nagtumar ko abi duwak bilog nga kapsulagid sang evergreen ibang kapsul mo. Imo duwaman, gintira mo duwaman. Oh, may dala ko nga isa ka stab. Isiling ko sa kay Radyoman Bernard, siling ko Radyoman Bernard si inang nakatilaw ka na sang evergreen herbal capsule. Siling niya mabakal gani ko, siling ko ari tilawaning isa ka stab niyo. Siling ko probuhinan ko na duwa ka kapsula ha. 8 lang imo, duwa ko. Intirada ya. Intirada kung duwa ka kapsula hinanusan ko. Tig-ab man ko dayon ba. Ang akon nga panyapon ka gina temprano para Joman Bernard mo. Dinalipat ko mag-inom. Dapat sina mag-inom ka before ka magkaon mo. Mga 10 minutes before ka magkaon bla. Kamo ka na dapat mag-inom. Di karon kay way ko kainom. Natulugan ko karon mga 2 ka oras. Ito timing gina na tulugan ka mga 1 ka oras. So sa 1 ka oras ni mga piyong-piyong matulugan ka mga
10 minutos, 15 minutos, ayos na, recharge ka na Radyo Man Bernard. Kay pakanto na ko diya, siling ko tanda tayo sa kastabla. Tirahon kung duwa ka kapsula, timan, ayos man. Kundi, gatig up ako. Sa ato sining nga pagpangalaga may kasama, din kita sa ato sining nga mga pila na ka mga headlines. Sa ato sining nga pagpangalaga. Standby ka mo ha. Patrol 774. Grabe ha. Diri kita mga kasama sa aton karon nga mga headlines, sa aton nga mga tagpalamati. Standby now! Sa aton karon nga mga headlines. RMN Headlines. Borderline, mga kasama, mayara naman kita nga border law or border restriction nga ginmando karon sa ato sining sa ato sining mayor sa siyudad sa Iloilo, Mayor Janet Treñas para sa siyudad, kag Governor Arthur Defensor Jr. para sa probinsya sa Iloilo. Ang border restriction ini mga kasama para gid lamang sa Bacolod City kag Negros Occidental kag Negros Oriental. Ang buot silingon nga ang restricted sang border o border restriction nga hindi anay kag ginabawal anay mga kasama nga makasulod diri sa aton amo ang mga residente nga nagikan sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Negros Oriental. Hindi anay makaabot, makasulod rin sa aton. Mas labi kag labaw sa tanan ang taga Cebu. Pero nga aton sini may kasama nga border restriction para lang ni sa Bacolod City kag Negros Occidental. Mag-aumpisa ini buwas nga adlaw sa malipot nga sugilanon ang tanan-tanan naton nga mga kauturan nga makahingagaw pa uli to sa Bacolod kag mga nahalin sa Bacolod makahingagaw pa uli diri sa Iloilo. Dapat hindi ka mo maglampas alas 12 subong nakagahon na Radyo Man Bernard. Kay kung maglampas ka mo diri, hindi na ka mo pwede makasakay sa barko pa buwas mga kasama. Ang makasakay na lang buwas sa gihapon magapabilin nga mga essentials. Ang kutob sang tanan-tanan nga mga essentials mga kasama, amo ang pwede sa gihapon makabiyahe pakadto Iloilo, Bacolod, and vice versa. So mga essentials, anong mga essentials? Mga pagkaon, mga bulong, mga ining ginatawag naton nga mga prime commodities, ning mga kinahanglanon sa ato sa mga kauturan nga mga essentials mo silingon mga importante gid mga pagkaon kag mga kinanglanon sa mga tag-adlaw-adlaw nga tanan naton Radyo Man Bernard. So muna. So sa ato sini nga mga tagparamatimayan na kay para mintindihan nyo gid kay damo naman nga pamangkot nga mga taga-Kapis, mga taga-Aklan, mga taga-Antique, gambal nga ti sila may border restriction naman hindi naman kami kakadto da. No problema. Why problema sa mga taga-Kapis, Aklan, Antique nga kung gusto nyo niya magkadto diri sa siyudad sa Iloilo, like for example mga taga-Panay Island kamo and Gimaras, pwede kamo ya makasulod diri sa siyudad sa Iloilo kag sa probinsya sa Iloilo may ginahimo lang nga checkpoint ang ato sila nga tagsa ka mga border lines, may mga restriction lang. Ga-checkpoint lang sila to. Pero pwede kamo yung may kasama makakadto, diri ka makagwa. Basta mga diri sa area sang Panay. Ang Bacolod City lang kag Negros Occidental kag Negros Oriental. Ang hindi pwede Radyo Man Bernard makatabok diri sa Iloilo. Hindi anay pagbatunon sa Iloilo. Kay nga sa Bacolod City kag Negros Occidental nagdamo kag nag-ibwal mga kasama Radyo Man Bernard ang kaso sa coronavirus to. Nag-ibwal tong Negros sa Bacolod. Pero hadlok sila, siling nila hadlok kami sa sa Iloilo na nga makatabok diri sa amon. Katapusan lain naman subong. Kami naman diri nga mga taga Iloilo ang nahadlok sa taga Negros. Pero hindi ba ni magdugay siguro kay sa pangkabilugan na Radyo Man Bernard. Puerte gid. Grabe ang
grabe ang pag-ibwal sang coronavirus diri sa aton sa may isla sang Panay kag Negros mga kasama. Nga 800 na ho, sus Moriones, di garapon ni Santissima. Patrol 774. Tagdiga itong ginaisip ta mga tag 50 lang, stinta, shin, subong 800, nagulpi lang kaglabanan sini. Ang mga nag-positibo dahil lunsay mga LSI ning mga locally stranded individuals kahalin sa Manila kag halin sa Cebu alos kalabanan namo ni sila mga kasama kag ang mga repatriate sa Radyo Man na Bernard na amo ni sila makasama ang mga halos kalabanan ang nagpadamo sang listahan, nagpadamo sang mga numero sang mga COVID-19 o kung mga coronavirus positive mga kasama. Istoryahan ta karon diri sa ato sini nga pagpangalagan. RMN Headlines. Samtang sa ibang paraton nga mga headlines, mga pasahero halin sa Iloilo pakadto sa Bacolod City kag Negros Occidental nagdinaguso sa pier dito sa Dumangas kag sa may sa may diri sa mga Pascat sa Pierman pero daway na di dito sila nagdinaguso sa Dumangas makasama para makahingagaw sila tabok diri halin sa Iloilo pagkatos Negros kay ginbawalan na ni Governor Arthur Defensor nga mag tabok ang mga taga Bacolod pagkadto diri sa Iloilo. So katapusan nga dungka mga kasama sang mga ruro nga halin dito sa Bacolod nga mag-abot diri sa Iloilo hasta lang alas 12 sining tungang gabi. Patrol 774. Ay, plasta ta man nagkaroon makasama mga pila ka mga report kay informasyon kag mga detalye sa ato sining nga pagpangalagan. Samtang sa iban paraton nga mga balita kag information sa iban pagid nga mga headlines. RMN Headlines. Vice Governor Christine Tingting Garin nagpadala sulat sa kay Governor Arthur Defensor Jr. Ginpagi sa kay inang Provincial Health Officer Dr. Ninette Pador mga kasama agod nga maglisensya nga gamiton ang gym sang Iloilo Sports Complex para nga gamiton sa mga miyembro sang sangguniang panlalawigan mga kasama para sa PCR test. Tanan ini, no? Tanan nga mga empleyado kami empleyada sang sangguniang panlalawigan, tanan nga mga empleyado sang mga board members ka mga empleyada, tanan nga mga job hire sang inang sangguniang panlalawigan. Dala na daguro si Remo Sulas ina kun ga report pa si Remo Sulas kay si Remo Sulas subong ka panago. Kag dala na ina dira si board member Dorote Duray Paes. Dala na ina sa PCR test. Kalikaron ang ilong mga kasama, no? Kalikaron ang mga ilong nila tanan-tanan. Pangkalikaron ning mga ilong nila tanan-tanan Radyo Man Bernard hasta ang ilong ni Dorothy Paes. Kalikaron ang ilong ni board member Dorothy Paes. Kabay pa pagkatapos nga makalikat ang ilong niya ngini, kabay pa nga malabot ang utok niya sang kalikat para nga makasabat na kag mag-atubang sa mga katapos ang media para nga ma-eksplikar ini mga kasama, para ma-eksplikar kung bala ano na ini ang iya nga eksplanasyon sa anomalya sa ginatawag nga ghost employee o kung empleyado man kasama nga sige baton sweldo bisan wala na nagatrabaho kay ato na sa Negros Occidental. Ining tampuhaw mga kasama nga nagreklamo nga si Remo Sulas ari naman gapanago naman under pressure o kon under the table wala kabutan. Under pressure, okay lang kung under pressure, insindihan ta.
Pero kung under tibol, animal king gago-gago ka, ginamit mo lang ang RMN para nga makabaton ka sang kwan, sang kantidad kayo di patula ka, ina kon matuod. Pero kung under pressure siya, ti okay lang, insindihan sa RMN. Pero kung pananglitan nga nakabaton ka sa under ni tibol nga di patula ka, nga halin sa grupo ni board member Dorothy Paes nga ihudi kang garo ka, ma-animal ka, makita talang ka, palamunon, tagi ka kwarta. Patrol 774. Prinsipyado ha? Kilala nga pigado nga tanga nga may prinsipyo. Kilala nga di prinsipyado, hindi mabakal ang prinsipyo, hindi mabayaran ang prinsipyo. Kilala nga prinsipyado nga taga barangay makinado manggas. Pigado pero prinsipyado kag wala labo sila, mahinadlokon sa Dios. Gindamita mo pangalan sang Dios nga wala sa kapuslanan. Pagkatapos subong, di ka na makita, manago ka pa. Okay lang kung under pressure ka. Pero kung nadala ka gani sa under the table, makita talang ka ngayon ipatula ka. Palamunon tagid kwarta. Patrol 774. Hindi man akon kwarta'y palamon ko simo kay Dorothy. Patrol 774. Toryan trakero may kasama diri sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang ini mga kasama ang ginimo ni Vice Governor Tingting Garin, okay man eh. Di ba Radyo Man Bernard, okay man. At least parang safe ang ilang sangguniang panalawigan. Pero importante gid ni sa ayhan Radyo Man Bernard ikumparar sa iban nga mas kinahanglanon gid. Nagapakita na ang pagka selfish nyo. Radyo Man Bernard, di ba? Sa malipot na sigilanon, personal nyo lang nga interest ang ginapaminsar nyo. Nga gaguluwa kamo sa opisina nyo, galalagaw kamo ang mga yudikang garo kamo. Si Dorothy Paes, ganito na sa Luzon, gani makita na sa opisina yada. Ato man gani nas balay ato guro ka pakuribong. Ato man ato guro kundi na sa guro ka panago kay kung kaysa sa balay ato ay mangani ito siya. Pagkatapos PCR test gid kamo. Sa malipot nga sugilanon kung aton lang tawon, mga kasama, maayo man ini ang tikang sang sangguniang panlalawigan. Sa pagpamuno ni Vice Governor Tingting Garin, okay man, maayo man nga klase sang tikang, hindi bala? Kanamiton nga klase ka tikang man nga, nagakuan man sila, mong paniguro man sila, sa ila dira, sa sangguniang panlalawigan nga at least, mangin sigurado sila nga negatibo ang ilang opisina tanan-tanan, di bala Radyo Man Bernard. Pero ang ato sa nga punto, kinahanglanon gid bala nga kamo ang mauna sang sa iban dire nga mas nagakinahanglan gid. Damo-damo pa dire sang may mga frontliners, kita dapat supposedly ining mga frontliners nga ini nga pinakauna, gining sila gid bala nga original nga mga frontliners, mga hambal kita sino ang mga original nga mga frontliners. Ang mga miyembro sang sangguniang panlalawigan, mga frontliners man kamo, pero dito na kamo sa likod. Mas pinakauna nga mga frontliners ang mga nurse naton, ang mga doktor naton, ang mga ang mga nurse naton, ang mga doktor naton, ang mga inang nagasugat sa mga LSI, sa mga repatriates, amo ni sila ang mga frontliners. Kita nyo, hasta ang mga taga-kwanyon diri sa syudad, mga taga-ICER ni, mga taga-ambulansya ni, amo ni sila Radyo Man Bernard, ang mga frontliners. Amo ni sila ang nagakinahanglan sang swab test. Kita nyo ang St. Paul's Hospital kay ginswab sila sa ulihin na lang sila ginswab. Lantawan nyo bala kundi may mga walok bilog ng mga doktor nga disgrasya,
nga mga positibo gali, pero te, nagpositibo sila, pero lawig na gali nagtanay nila, gali nagaw na sila. Tilang tawa. Kundi may kasama, linibo ang ilang ginatawag na contact tracing. Mga ginpang trace nila, galinibo ho. So, ini may kasama ang tinutuyo ni Vice Governor Christine Garin. Why man problema, okay man? Hindi ba lang man Bernard? Para giniya sa karaydan, why gini-question? Pero ang pamangkot, importante gid ini bala. Katama? Mas importante gid bala na i-swab test kamo nga mga board members kagang inyo nga mga staff? Ikumparar sa mas nagakinahanglan naton nga mga kauturan, most especially ang aton nga mga frontliners. Ang mga frontliners, tawag ni sila balo. Halos kalabanan sa ilang mga kasama. Wala ga pala uli sila nga mga balay. Wala sila nagapuli silang balay, wag stars balay nila. Kundi din sila ga pala nga sangat, iban gani daw drat naman sa ospital kay listar. Sa rason may kasama nga was balo, kung bala, positive na sila kung hindi. Hindi bala Radyo Juan Bernard? So dapat supposedly nagkinahanglan ini sila nga dapat silang unahon nga ipang swab test para nga at least ini sila makasiguro man nga kung magpuli sa balay na sigurado nila nga makapuli man sa balay nila kag maka upod man la pamilya nila tungod kay na siguro nila nga ang ila nga kinahanglanon mga kasama nga masiguro nila nga wala sila matapikan sa virus. Patrol 774. Ang guni ang palaliwan ka pulungko mananggani kamudra sa inyong opisina nga mga yudikata kamo, mga yudipatula kamo. Dawa soy gano na kamo da, gano kamo daw? Pulungko na kamo gani da. Kag mga kasama, isa man gani kamo kabes nga naga-report dira sa inyong opisina nga mga yudipatula kamo. Kay kaisa man lang kamo maghimo sang ginatawag nga inang regular nga sesyon. Di kada regular nga sesyon amo man lang na pagtuipon-upo nyo na, amo man lang na pagkadto nyo na sa opisina nyo. Kung kisab sinan nyo pa, tapos subog di pa swab test sumunod ka mga UA sa inyo. Patrol 774. Ka mga overacting sa inyo. Kami nga mga membro sa media, mga frontliners man kami. Kadaw halos mas kunaton na taon, mas vulnerable pagit kami gani kay nga kung may mga balita nga mag-alabot nga mga LSI kag mga kwanto, mga reporters na tuman itong kasurugat. Galing kay kabalol kami magpuro palagyo. Kabalol na kami mag-uruantad. Magamit siya tawag na social distancing. Patrol 774. Tiway kami kaingo siya nga mapaswab test kami Why no problem sa amon. Kay hindi kami amon ginatawag may kasama nga selfish. Ini may kasama hambal ta, why naton ginahambal may kasama nga hindi manami ini ang plano kag ang ginhimo may kasama ni Vice Governor Tingting Garin. Why kita gahambal nga hindi ini maayo? Maayo man ini, kay at least makapaniguro man sila. Pero pamangkot naton, mas importante gid kamo, kinahanglanon gid. Hindi bla? No, hindi man guro, hindi bla? Why gani ka pa swab test si Gobernador Arthur de Pisol Jr.? Why gani ka pa swab test na mga iban nga mga mas pinaka-vulnerable nga mas importante gid? Kamo nga pulongkop na kamo na sa may sanggunian palalawigan kapag katapos.
kontrobersyal sa anomalya ni Dorothy Paes? Huwag gani sa inyo sa may naghambal na nga! Abi! Mga privilege pesta na eh! Kaya nagguba na nga lang tani sa sangguniang panaliwigan! Bangon siyang ginago ni Dorothy Paes! May nagtindog na sa inyo sa sangguniang panaliwigan ka maghambal nga magtungtong ka himo ka maplastar sa privilege speech nyo! Kamaghambal nga isa ini ka dako nga iskandalo, mga isa na kabulan nga yun ipatula nga ini. Isa na kabulan o 30 na kaadlaw. Mga kasama nga puro panago ni Dorothy Paes. Kamu nga mga arat nila sa sangguniang panaliwigan. Ano na obra nyo? Mga insensitive sa inyo! Patrol 774. Ha? Nahadlok ka mong! Mga amo ni dapat supposedly ara na ka mo nagatindog na sa may inyo dara nga rostrom na ka hambal ka magplastar sa inyo privilege speech ka maghambal nga ladies and gentlemen for August body gusto naton ini nga ilantawon kag hibaloon kung bala anogin ini kay naguba na ang ngalan sang sangguniang panlalawigan bangod sang isyo may kantalan nga involved dere ang aton nga isa ka miyembro nga may ari dere nga anomalya sa aton nga sunod dere nagapagwa kita sang kwarta nga ginabutang sa job hire nga wala malanggali sang personalidad sang job hire. O hindi bala? May ghost employee nga isyo nga nagalusot diri sa aton maguba ang kredibilidad sang sangguniang panlalawigan. Mga kasama, ang tanan-tanan nga mga public officials supposedly dapat may ara kamo sang ginatawag na moral ascendancy. Kung may anomalya ang inyo na opisina, Vice Governor Tingting Garin, kung may anomalya ang inyo na opisina, sa diin pa, kag hindi ninyo maeksplikar sang maayo, hindi ninyo ini maklaro sa maayo, hindi ninyo ini, mapakita kag maisa publiko, nga transparent ini tanan-tanan, ang pamangkot, sa diin pa ang inyo nga ginatawag na moral ascendancy nga mga yudipatula kamo. Patrol 774. Waay gid sang mi isa kabilog nga board member nga nagpangisong nga nagtindog dra ka naghambal nga ma-privilege speech ako. Kay halos isa na kabulan nga ginausap sang radyo ang sangguniang panlalawigan nga may-ari kita dire nga ghost employee. Maaamo ini. San o ini sila mauntat? Wala ini nagauntat-untat. Wala naton ini masabak. Wala naton ini ma-eksplikar. Sa diin diri ang ginatawag nga transparency. We are a public official. Ang mga public officials dapat mga kasama. Dapat may ara sang ginatawag na moral ascendancy. Sa diin pa di ang moral ascendancy nyo na mga yudipatula kamo. Sa sangguniang panlalawigan, tanan-tanan kamo dira. Including the Vice Governor Patrol 774. of the Province of Iloilo. Sa diin ang moral ascendancy nyo, wag isang may isang nagtindog na pangapinan nyo ang inyong opisina. Nga amo na ni kanako-nako isipa bala, isa na kabulan. 30 anyos na nga mga ginipatula kamo. Naging patumbayaan nyo, kaging pabayaan nyo. Gintolerate nyo ang ginago ni Board Member Dorothy Paes. Patrol
774. Nila John ginagawa. Di lang alam mo na hambalon ginaga kay babae siya. Maambal na sa karon nga ginapersonal ta siya. Mana kay ginago at sa gato sila nga botsilingon. Hindi kay siya amo ang gagawa kung gaga. Ay ato ang botsilingon siya ni. Ang iya kasama nga aksyon among ginago. Ha? Patrol 774. O botsilingon tinampuhaw bla. Patrol 774. O hindi pala? Sa di nang buro na sentansin nyo magamo naman. Yunis ni Garapon ni Santissima. Paano kamo sundon sa mga pumuluyo? Mangisilbi mo dilo, kamo nga mga patula, kamo kay wala na kamo sang moral ascendancy. Patrol 774. Yun di kakat, yun di patula, yun di kanggaro. Moriones ni Garapon ni Santissima Santimoson, anak sang kanding kag buaya nga nakabarong tara sa Kapitol. Patrol 774. Patrol 774. Headlines pa lang galito. Patrol 774. Galalain ka, Radyoman na Bernard. Hindi mo na, headlines pala. Headlines pala ito, ay pag-komentaryo, ha? Di mo komentaryo na ko, headlines. Patrol 774. Lipat ko ba, headlines pag yun magalituod? Patrol 774. Samtang sa iban pa naton nga mga headlines. RMN Headlines. Mga kasama, asod-asod nga mga bypass operation ginhiwat sang mga pulis naton diri sa syudad. Ang RDEO nagahulag. Regional Drug Enforcement Unit nagahulag. Patrol 774. Mga kasama, ini Radyoman Bernard ang ginahiwat karon nga asod-asod nga bypass operation sang aton nga mga pulis nga naga-partisipar na ang Regional Drug Enforcement Unit kag lakip na ang Philippine Drug Enforcement Unit mo sila yun ang PDEA bla. Ang PDEA mga kasama Patrol 774. kag ang Regional Drug Enforcement Unit kag ang mga pulis naton lokal diri sa syudad nagasigi-sigi sila subong sang pang-raid. Botsilingon nagahimo sa mga bypass operation tanan-tanan. Patrol 774. At least subong nagapasalamat kita kag subong medyo Tagalogin natin ito, ha? Radyoman Bernard, Tagalogin natin muna ito, Tagalogin natin para at least maintindihan naman ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan, yung ating Regional Director ng Philippine National Police. Ngayon, PNP Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir. Ngayon po kita ginadayaw sa Tagalog, Radyoman Bernard. Ngayon na kita pinupuri dahil sa isang pinakamagandang utos at isa ka sa pinakamagandang ginawa mong aksyon ngayon. Pinupuri kita. I salute you in English. Grabe, no? Sumasaludo ako sa iyo. Radyoman Bernard, dahil sa itong isang utos na ito. Abi mo Radyoman Bernard? Alam ko kasi hindi nyo pinaalam sa mga media at hindi nyo itinago nyo ito sa mga media. Itong sikreto mong utos sa ating mga kapulisan, lalo na po sa Regional Drug Enforcement Agency at sa ating mga pulis dito sa Iloilo City at saka sa probinsya, most especially dito sa Iloilo City. Itong isang utos, mga kasama, na doon po ako nagsasaludar sa iyo. Dahil itong utos na ito, mga kasama, ay kailangan
sundan at imbestigahan, Radyo Man Bernard, ang tungkol sa party drugs. Patrol 774. Yun ang pinakamasarap pakinggan. Radyo Man Bernard, ito ang pinakamasarap pakinggan na utos ng galing sa Regional Director. Sekreto pong pumasok sa akin itong informasyon na ito, Police Brigadier General Rene Pamuspusan. At kung itanong mo kung bakit ko nalaman ito, well, Police Brigadier General Rene Pamuspusan, huwag ka nang magtaka kung bakit nalaman ko ito, na meron kang single na utos. Meron kang isang utos na kailangan sundan ito at imbestigahan ng mabuti, at kailangan talaga mahuli or dakip, sakto man, no? Yung nagpapalagana ng illegal na droga dito sa Iloilo, at ang pinakamasikat na illegal na droga para pangmayaman. Ito, Radyo Man Bernard, ang sinasabi nilang party drugs. Patrol 774. So, mahiligay no nata kay kabudlay, pero at least naintindihan man to ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Patrol 774. Bigsain inang ubusin, dudurugin ang nagpaparami, ano gani Tagalog, dami ng illegal drugs, lalo na po itong party drugs dito sa Iloilo City. Sadya ni. Patrol 774. Mga kasama, amo na ko nga nga sige-sige subong ang pagpang-raid, ang pagpang-dakop, ang bypass operation, sang aton sini nga mga katapos ang kapulisan, Radyo Man Bernard. Tanan-tanan nga iligalas, may single, may solo nga mando karon si Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Nga ang iya nga mando, Radyo Man Bernard, ubuson ang tanan-tanan nga mga illegal diri sa syudad sa Iloilo, most especially ang party drugs. Patrol 774. So ari, kay amoning mando nimo, Police Brigadier General Rene Pamuspusan, ari ang aton nga itip sa aton nga mga pulis. Patrol 774. Si ang ari ang aton nga kuano nga itip sa inyo sa kay Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir. Ang ipahibalo ko sa imo amo ni ay, may mga grupo pa na diri mo, kundi na priso na atong bata may kasama ni Anhing Melvin Buyet Udikta, Radyo Man Bernard. Ang bata ni Anhing Melvin Buyet Udikta, nga junior nga si Melvin Udikta Jr., ara subong sa prisuan. Way kok balo kung ara pa sila sa pututan o kung ato na sa monte, way balo. Pero si Jingjing Espinosa daw mati ko ato niya sa monte, napadala na to sa monte subong si Jingjing Espinosa. Grupo man nila, ilan ni grupo. So mga kasama, may informasyon na ining bata ni Anhing Melvin Buyet Udikta nga si Melvin Udikta Jr., mga kasama, may mga, kundi siyempre big time na ni sila yang mga drug personalities, Radyo Man Bernard,
Kumo kay big time na sila yung mga drug personalities. May mga grupo ni siya nga mga big time man, Radyo Man Bernard. No. Ining si Melvin Udicta Jr., mga kasama, ang iya nga mga grupo, may tagsa-tagsa ini sila, mga kasama, ka mga inang ka mga specialties. Kung sa mga pagkaon para yung may Bernard, may mga specialties ini sila nga mga magbarkada. Damo ni sila magbarkada amon, kag daw mo ni sila panginaron. Ang mga magbarkada nga ini, Radyo Man Bernard, amo ni sila panginaron halos kalabalanan. Kag kalabanan sini sa ila, kung hindi gani may kasama, magluwas nga naganegosyo ini sila ya. Ang iba sini sa ila, galamit man sang illegal drugs. Ang iba rin sinisila. Si Anhing Buyet lang ito yung gagamit mo. Kagang si Richard ganito ito gagamit man ganito. Patrol Sa 774. itong si Anhing Richard So magkasama ining mga kabataan nga ini nga ara sa level sang dalom sang grupo ni Melvin Udicta Jr. Mati ka mo paano ito ni maintindihan? Amo na lang yun, sakay police Colonel inang Gilbert Guerrero, sir. Ikaw na lang abi Tagalog para sakay General Pamuspusan, no? Kay kung magtagalog ko, Radyo Man Bernard, Tagalog ang akong hambal, pero ang tono ko iligay noon magyapon. Parang parang si Kwawi. Arena, no? Amo ni ginasiling ko sa inyo, ining party sa pool party ni wonderful party ni, no? May kasama, ginahambal ko sa inyo gamay katama sinisang ilang nga kaso, no? Hindi ni sila yung mga kabigo naton nga mga kriminal. Waay mga kasama nagapakita, hindi naton makabig nga mga kriminal ini sila kung hindi sila magamit face mask, hindi sila kriminal. Kung gagamit, kumo kay wala ka nagamit face mask, kriminal ka na dayon? Hindi bala. So hindi naton pag-ituring nga mga kriminal ini sila, gamay ni katama sang ila, Radyo Man Bernard, no? Gamay sini katama sang ila yang mga kaso ni. Hindi tani sila makabig nga kriminal ya kung wala sila ga face mask, wala sila sang physical distancing, nag-gather sila large crowd gathering. Hindi ni sila mga kriminal, gamay ila kaso. Ang aton subong may kasama nga target ining informasyon parte mga kasama sa party drugs. Kaysa mga pangalan nga nagalulusot dire. Mga kasama ining mga pangalan nga ara nakalista nga 12 kabilog nga gin-submit na kagin pasakaan na sang kaso sang aton nga mga pulis. Wala ko gahambal nga ini sila makasama ang nalakip dire sa party drugs. Pero ang ila nga mga barkada, Radyo Man Bernard, take note. Ang mga barkada nila sining mga tao nga ara sa 12 kalistahan, ang mga barkada nila ara sa sirkulasyon sang illegal nga druga diri sa bilog na syudad sang Iloilo, kag ang target lunsay tanan mga bata sa mga manggaranon. Amo ni sila ang ginatawag nga ang iban mga bata sa mga manggaranon, ang iban mga bata sang feeling bata sa manggaranon. Mga feeling bata manggaranon ba? Sa maripot nga siglano nagapa high class nga ara man lang sila sa dalom. Like for example sang iban dira nga mga grupo nila nga mga alpapor. Patrol 774. Isa na ina dira Radyo Man Bernard si Tampuka. Lalamos Tampuka. Tampuka. Isa na ina dira si Tampuka. Pagkatapos ara pa gid ang isa nga si Puka Shell. Ara pa gid isa si Tampuka, ang isa si Puka Shell. Tapos may ara pa gid isa dira nga si Shell Puk. Baliskad lang ba? May mga grupo sila.
nga ining mga ara sa listahan gin-trace up naton ang ilang nga angot sus Moriones ti Grapon bingo sila gid. Grupo mga kasama. San mga kabataan naman iya nga grupo kundi atong grupo sa unayan ni Anhing Melvin Buhit Udikta. Kag ni Anhing Miriam Udikta magkasama-sama grupo na sa una to ya lain man. Mga medyo mga may edad-edad naman itong grupo nila dahil kwanto, dahil Toto Supremo, Anhing Toto Supremo bla dumduman nyo. Na amo itong mga grupo nila, sila to, no? Mga kasama, dahil Anhing Richard Prebindido, to isama na sila to. Siling gagaway sila sa una, hindi. Grupo ay sila to. Kadto gani sila to sa isla sang Gimaras, kita ay gani to si Buyit Udikta kag si Kwan. Kag si Richard Prebindido, dito sila kita sa may isla, sa may probinsya sa Gimaras, may isla to sila, dito sila kadto. Kita sila tong duha. Abi nyo, may kukbalo, na, sa muna pa? Amo nang ginahambal ninyo may kasama nga gaaway ang atong si Anhing Buyet. Pasensya sa pamilya nga, siyempre illegal drugs sa Turyahanta, hindi madula sila nga duway, no? Anhing Richard Prebindido kag Anhing Buyet Udikta, hambal nyo gaaway sila to, wala. Na grupo hay sila to. Kung sa mga pelikula pa bala Radyo Man Bernard, kung sa mga pelikula pa daw pareho sang pelikula ni Kwan ni Ramon Revilla Sr. kag ni Fernando Poe Jr. Ang ila to bala nga pelikula nga sayo ang Tondo, akin ang Cavite. Na amo na kalimbawa mga kasama sadtong duha ka man napatay itong mga drug lord diri sa Iloilo City. Sayo ang Tondo, akin ang Cavite. Daw mo nagkalimbawa nila. Di biguhay sila. Diin sila gatabuay. Dito sa isla sa Gimaras sila gatabuay. May isa ka isla dra sa may Gimaras nga ginagamitan nila sang ining jet ski. Jet ski. Na amo na ginagamitan na jet ski kadto to. Dito sila gakitaay. Bimo Radyo Man Bernard, puno na tong isla nga to. Isla nga inadira sa may Gimaras na. Isa ka isla nga nagagamay. Damo na gwardya sa unada. Patrol 774. So mga kasama mo na. Karon, ari na. Ila to ya grupo sa una. Subong ari naman amo ning grupo sa mga bata. Grupo may kasama ni Melvin Udikta Jr. Subong ara na saya sa prisuan. Pero ang mga grupo yan nabilin pa di nga manami ni magdala sang iya nga papel, no? Ining mga grupo nga ini ni Melvin Udikta Jr. manami ni sila magdala sa mga papel nila nga kuno abi hindi mo gid maabot nga sila gali mga kasama ang mga distributors, no? Sila ang mga distributors sang mga illegal drugs and high class nga klase sa illegal drugs para ini sa mga high class nga mga kabataan, mga kasama sa mga manggaranon kag feeling bata manggaranon. Ining mga party drugs kag ecstasy. Ang isa diri may kasama nga grupo nila, amo-amo sila pangidaron. Subong actually nagpolitiko na galing isam. Radyo Man Bernard, Patrol 774. subong na minami siya daw medyo politiko na sa subong. Nagpolitiko ng isa subong. Patrol 774. Nagpolitiko na. Sa una, sus mo niyo, sa negosyo, ang ila sila nga negosyo, may mga front sila nga negosyo mo. Actually, Radyo Man Bernard, may mga front sila nga negosyo. Ang isa negosyo manog deliver kag manog baligya sang wholesaler sang liquefied petroleum gas. Ang isa Radyo Man Bernard, ang kasosyo nila para nga medyo angot-angot ang ilang mga negosyo. Ang isa Radyo Man Bernard, iya nga negosyo naman may mga negosyo sa mga gasolinahan. Ang isa LPG, ang isa ang iba hindi mga diskuhan, mga ilimnan ng dararangot ang ilan ng mga sukrit, mga suki nila mga bata sa mga mangranon, mga high class na sila, mga sila sa high level. Kita yung isa niya ini magkasama, Radyo Man Bernard, waay ga puli-puli sila balay. Sinimana nga nag-star sa
Dire sa may syudad sa Iloilo. No? Huwag ka pulis sila balay. Sinimana guys, tarde sa hotel sa syudad sa Iloilo. Ara na gatinera sa Smallville. Oh. Ara na gakritayos na na permiga. Kwa. Patrol 774. So mas mayo ini kung nagapamati si Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir. Para meron ka namang iwanan kung umalis ka man dito sa Region 6. Sana meron ka namang iwanan na pinakamagandang performance, pinakamalaking performance. Ito po ang pagsugpo. Ito po ang pag-apukan ng illegal drugs and most especially itong party drugs, ecstasy at party drugs dito po sa Iloilo. Most especially ang Iloilo City. Ang report at informasyon na itong isang ito na pinakamalaking nagde-deliver ng illegal drugs na party drugs and most especially itong ecstasy na ito, siya na po ang sumusupply ng mga anak mayaman din doon sa Bacolod, sa Negros Occidental. Yun. Patrol 774. So sana kung marinig mo ito, Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir, ito na ang ibibigay ko sa iyong tip. At saka itong tip na ito, matagal na ito, alam na rin ito ng mga ilan-ilan sa mga kapulisan mo dito sa Region 6. Most especially dito po sa Iloilo City at saka dyan sa CIDG at saka sa intelligence. Alam na nila ito, alam nyo rin to. Patrol 774. Coriones, di gara po ni Santissima, Santimuson. Yung iba nga. Patrol 774. Kung sa ay sus, kung kaysa kunimo lang tawon na sus, mga kasama puwerte. Patrol 774. Grabe nga mga front, pero ini sila, amo na ni sila ang mga kabataan, mga ka-level na ini ni Melvin Udicta Jr. Grupo na ni nila. So ang mga nagkalabilin ni Subo nga aton sa syudad, kabalo sila magdala sang papel nila, hindi gin mabalaan. Sang una, ginlagas na ni ang isa. May ngalan ni sa inyo da sa PDEA. Meron ding pangalan dyan sa PDEA. Meron ding pangalan ito dyan sa ating Esto Intelligence. May mga pangalan sila doon. O dyan. Patawag mo, Police Brigadier General Rene Pamuspusan, patawag mo yung head ng intelligence nyo. At saka yung CIDG, NBI nga siguro, baka alam ng NBI. At saka yung PDEA. Sa taga-PDEA, alam nyo rin ito. Noon, tinarget na ito eh. One time, tinarget na ito ng ating mga kapulisan dahil doon siya nagtatago sa isang hotel noon. Diyan ang may numero 8 na hotel dito sa Delgado. Patrol 774. Pero meron pong nakapag-tip sa kanya na tinatrabaho na siya, meron nang nag-arkila ng hotel. Na meron ding tumira, meron ding tumira na pulis diyan sa hotel para mapunteriya at saka malaman kung saan siyang kwarto. Pero maraming koneksyon eh. Malis din, malis, saka parang nawala agad eh. Nawala siya dito. Mga almost ilang buwan at saka ilang taon na nawala yan dito. Pero ngayon, bumalik na rin. Yung isang grupo nila, negosyante din ito, no? Ang negosyo niyang ito, mga kasama, pero meron siyang live-in partner. Yung live-in partner niya, mga kasama, isa sa mga pukaka. Isa sa mga tampuka na sinabi ko sa'yo. Patrol 774. Yun! Grupo din nila yun! May mga negosyo silang iba, pero yung ecstasy, negosyo din nila, tsaka yung party drugs na yan. Patrol 774. Kaya, sakay Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir,
Kung ito na lamang yung sinabi mo at saka meron kang utos sa ating mga pulis na ganon, tapusin nyo na. Tapusin nyo na. Bago ka umalis dito, bago mo bago ka umalis dito bilang regional director, kailangan meron ka ring maipagmamalaki na meron ka ring maipagmamalaki na accomplishment. Itong party drugs na itong puksain mo. Patrol 774. Tsaka saludar ako sa'yo. Sabihin ko, hindi ka naman pala lawlaw. Hindi ka naman pala, hindi ka naman pala palalamunin dito. May performance ka naman pala. Pero maganda. Maganda itong utos mo sa ating mga pulis na nakapasok dito sa informasyon sa atin. Okay yun. Salute ako dyan. Patrol 774. Saludo ako sa'yo dyan. Police Brigadier General Rene Pamuspusan, sir. Ayos. Patrol 774. Sana sa susunod na mga linggo o susunod na mga araw, meron na tayong meron na tayong makita at saka marinig na resulta sa ating mga pulis. Patrol 774. Naanad lang ni mga buwisit nila ka mga animal nila. Naanad lang ni sila mo. Naanad na lang ini sila kay kumo mga bata sila sang mga naga-feeling anak mayaman sila. Naanad na lang ni sila kay kumo mga bata sila ka mga manggaranon. Naanad na lang sila nga wala sang may wala sang may nagatandog sa ila. Naanad na lang kamo. Patrol 774. Subong kay Arena. Litib lang man imong actually, dugay na nato ni nabalaan, dugay na galing kabudlay nga lang dahin. Kabudlay lang galing magsugod, may kasama sang balita ka magsugod sang isyo. Nga wala sang kanamu Manara Joman Bernard. Litib lang ni ang ginahulat-hulata. Karon kay Arena gumawa ng litib. Ano ang litib dire? Ang ginhalinan nga litib, abi mo kun ano Radyo May Bernard? Ang poll party. Bangod sa poll party, nakita dire nga may mga grupo gali sa poll party nga ini nga may party drugs nga ginhimo. Kag sang gin-trace up daton ang mga pangalan ara nag-aalalangot. Halos kalabanan sa ilang mga negosyante. Isa sila ka grupo, barkadahay sila. Ang ila sa guna nga kabarkada nga isa, bata ni Anhing Melvin Buhit Udikta, itong napriso na subong si Melvin Udikta Jr. Ang iban may kasama, nagkalabilin nga rin sa sagwa, kay Mayo magdala sa mga papel nila. Ang isa, Radyo Van Bernard, nagpolitiko na. Ang isa, nagapabilin nga negosyante. Ang isa pagid nagapabiling nga negosyante man gyapon. Ang isa pagid magkasama nagapabilin gyapon nga negosyante man, pero ang pamilya may pamilya man nga politiko. Hal sa perti ka sadya abot nyo. Siling nila abot na ni Rocket. Sino si Rocket man? Away ko nagbalublak ko sino si Rocket. Abi ko ni Ambal tabi abot na ni Bernard. Nga si Rocket lang permi inyo yaman. Liwaton tanaman la inon tanaman abot na ni Juan ni Rene na si Rene na lang abin puro lang kamurukit. Hindi blag gamito tanaman abot na ni Rene. Patrol 774. Oras na to mga kasama, nakalabor kita sa 49 minutos na nakaligad sa alas 10. Ay headlines palang galito na ano mo nga akon nga wait na headlines palang galito Radyo May Bernard. Tapos may headlines ko diyo ari pa isaw. RMN Headlines. Bornok ninyo ginangkat na pungulay sang iya pumuluyo sa higad baybay. Siling sa iya nga pumuluyo sa iya gusto mo tapungulay na lang tanya diri sa higad baybay. Patrol 774. In live pa sa Facebook. Radyo Van Bernard, live sa Facebook ka. Sila sa isa sa mga residente sa barangay Kalumpango. Live sa Facebook. Siya ang balanyos kapitan nyo. Tapungulay na lang kami diyo. Gusto yan, dili kami matapungulay sa kilid bye-bye. Patrol 774. Mga kasama, Radyo Man Bernard.
kung talahaon ka nga klase sang tawo, kung talahaon ka nga klase sang barangay opisyal, kung talahaon ka nga leader sang barangay, kung talahaon ka nga klase sang barangay kapitan. I-Facebook live ka sang imo residente, kagahang katon tapungulay. Di ba na man Bernard? Mo siningon ang pagrespeto si mo waygid. Sa malipot nga sugilanon, burnok ninyo, no? Why kamandira sang moral ascendancy? Ang moral ascendancy mo waygid. Sa malipot nga sugilanon, kung wala ka sang moral ascendancy, amo ning rason nga ginahangkat ka na lang tapungulay. Kay kun pananglitan, no? Nga may pagrespeto pa sa imo ang tawo, bisan ga init ulo ya sa imo. Kag bisan, like for example, ang respeto, abi wala pa. Pero ang ginatawag bala, Radyo Man Bernard nga courtesy bala. Kung wala sa may kortesiya pa ng tawo sa imo mo. Like for example, dula na respeto na sa imo, dula na kahadlok na sa imo, why na tanan, bangod may kasama kay ang nabilin sa imo, makita sang tao kung may moral ascendancy ka, mga kasama, mambalang tao nga, ti, amo lang sa matuod, pero ti, why sa nagkaangay ka nagkadapat yang hindi ta sa pag inang kwanon, hindi kita magkortesiya sa iya kay nang dula na respeto ta siya, dula na kay tungod nga dula ng pagkahadlok ta siya bangod kay kwan siya, amo ni sa nga klase sang opisyal, pero dapat makortesi pa kita siya kay bangod nga may moral ascendancy pa man siya. Di pala Radyo Man Bernard, galing kay wala ka na sang moral ascendancy, ngayon ipatula ka, amo na ginahangkat ka na lang kag nalangulango ka na lang sa mga tawo. Like for example, bisan lahog-lahog lang tong ginhimo sang imo nga residente dira, nga maghambal ka, mag-Facebook live ka maghambal, nga ambala ng kapitan nyo, nga matapungulay na lang kami, gusto yan, riskilid bye-bye kami tapungulay ho. Kung may moral ascendancy ka na yan ang matabo. Amo nang himuon si mo harap-harapan, nga gina Facebook live ka, kagambalon ka ng katon nga tapungulay. Sus Moriones, ni garapon ni Santisima nga klase. Sa malipot nga sugilanon, no? Daw kuan ka nagit imoy, daw kaangay ka nagit imo, ya sang nagaguluwa sa latrasan sang manok, baboy, kanding, baka. Patrol 774. Ang pagkilala sa imo sang mga pumuluyo nimo dira sa may barangay Kalumpang. Ang pagtulok sa imo sang mga pumuluyo nimo dira sa may barangay Kalumpang. Daw kaangay sang isa ka butang nga nagaguluwa sa alatrasan sang manok, kanding, baka, baboy, karabaw, kanding, tawo. Patrol 774. Pariyo sa akon kilala. Sila niya pare ko na alam ka mga duha ka bata, bla Radyo Man Bernard. Duha ka bata, sining sa isa ka bata. Basta gani bata kag basta gani istorya ang paghambala Radyo Man Bernard. Ngalan sina sa mga karakter, si Juan man kag si Pedro, permi mo. Pwede bla Radyo Man Bernard? Tikon liwaton ta naman kay permi lang si Juan kag si Pedro. Hindi bla Radyo Man Bernard? Liwaton ta naman. Ngalan abi sang isa si Bornok, ngalan abi sang isa si Kwan. Si inang Duroy. Puro laki mo kay kung mga babae na tani duray na. Kasi kay puro laki kay puro lang laki no? Pwede man bae kag laki Si Bornok kag si Duray. Siling ni Kwan siya, siling ni Bornok. Sinong imon? Ay, hindi lang gali Si Kwan na lang si Bornok kag si Duroy. Puro laki. Siling ni Duroy. Inang Bornok. Ano na? May tingog ni Bornok. Bornok. Ano na? Hindi bala maalam ka? Kagang gusto mo nga mangin abogado? Hoy! Gusto ko na
nga mga abogado. Gusto ko LLB. Laban-laban. Butod. Kung amo na, kung maalam ka gibi burnok be, sabtabi mga pamangkot ko be. Ano mga pamangkot mo haw? Ihambala nga, ako pa. Ay, sus, kasagad-sagad sa ako niya. Alam ko yung daan katama. Ba, sobrang bilib ka sa sarili mo ha. Kaya rayo, aring pamangkot ko ho. Ano pamangkot mo? Kung maalam ka gid be, ano ba ang nagagwa sa alatrasan sang manok? Alatrasan sang manok, di siyempre ite sang manok. Bao, kalamalam si mo ba? Ano ba ang nagagwa sa alatrasan sang baboy? Ite mangyako sang baboy eh. Alam gid. Te ang nagagwa sa alatrasan sang karabaw be? Ite sang karabaw eh. Ang nagagwa sa alatrasan sang sang baka. Iti sang baka eh. O kalamalam si mo burnok ba? Isa na lang ah. Sino ba nag-imbento sa eroplano be? Ha? Ang nag-imbento sa eroplano? Wala ko kabalo. Paano mo na mabalaan kayang unod sang ulo mo? Puro lang tanan ite. Patrol 774. Amo na. Patrol 774. Kaya paglantaw sa imo sang tao dira barangay Kapitan Burnok ninyo. Kay nga ginahangkat ka na nila sang kapungulay sa Facebook Live. Ang buhot silingon, ang paglantaw nila sa imo, Tatak. daw kaangay ka na siguro sang mga nagaguluwa, mga kasama sa alatrasan sang mga manok, baka, kanding, baboy, karabaw. Patrol 774. Daw na paglantaw na si mo. Patrol 774. Ay, lawagon tagalian ayo kay may mga nagapamangkot na sa aton nga mga kauturan nga mga taga nga mga inang taga ano gani niho, no? Mga taga Negros Occidental nagapamangkot kung sa diin mabakal Radyoman Bernard ang Evergreen Iba Capsule. Kay damo-damo sa mga nagapamangkot ito niya daw ay naman supply diri sa niya sa Bacolod daw sa Negros Occidental. Grabe nga daan sa mga galak nagana sa munding coronavirus sa amon diyo. Nyeti nagapabakod sa immune system nga daan na ang Evergreen Ibal Capsule. Kag ang kutob sang mga nakagamit ng daan sang Evergreen Ibal Capsule dito sa lugar sa Bacolod City kag Negros Radyoman Bernard na dimat. Kay hindi lang kay nagabakod ilang immune system, no? Kundi nagaayo pa ilang niyabatsyag nga mga balatian. Radyoman Bernard, ang mga kabataan nag-aalam, ang mga tigulang nagapagsik, bangon mga kasama sa mga nagatilaw sang Evergreen Herbal Capsule. Para sa aton nga mga kauturan nga nagagamit sang Evergreen Herbal Capsule dira sa may syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ara na may supply na da. Sa diin yun ni mabakal. Dira sa Bacolod City, tanan-tanan nga branches sang Sincere Drugstore. Dira sa may Central Market, may Eden Pharmacy da, pangitaan nyo. Dira sa Rizal Street sa Bacolod City, may Farmasya Juarez da. Dira sa Lacson Street sa Bacolod City, may Farmasya Edgar da. Dira sa may Barangay Bata sa Bacolod City, may GDN Pharmacy da. Dira sa Bago Public Market, may Alfie Pharmacy dira. Dira sa Bago City Public Market Yapon, may ara dira nga Farmasya Bago, may Evergreen Herbal Capsule da ha. O sa mga taga Bago, dira sa mga taga Kawayan, no?
taga Kabayan Negros Occidental, may ara dira sa Butika Sandria. Dira sa may Dangkalan Ilog, Negros Occidental, mga kasama, ara da sa inang Dangkalan Drugstore, no? Kag dira man sa may Med Plus Pharmacy sa Kabangkalan City. Sa George Med Pharma dira sa Kabangkalan City. Sa Himamaylan City may ara dira sa Leonor Pharmacy. Sa Himamaylan gyapon Blanca Flor Drugstore, no? Dira sa Binalbagan, mga kasama, GBX Pharmacy. Dira sa may Binalbagan gihapon Floretes Drugstore. Kusipos lang si may baligyan yung butika sa Binalbagan to. Dira sa Banwa sang Hinigaran, Bilyones Drugstore, no? Bilyones Drugstore sa Hinigaran. Dira gyapon sa Hinigaran, Alice Drugstore, miara da. Sa Pontevedra Negros Occidental ang Marayo bla, no? Ang Marayo amo na sang Pontevedra, sa panawag na sa una mga taga Marayo, no? Ara da sa Thea Joy Pharmacy. Sa La Carlota City Negros Occidental, ara da sa March Pharmacy. Ag sa may Recarse Pharmacy, La Carlota City Negros Occidental na. Sa Banwa sang Valladolid, ara sa Butika Fred. Sa kag sa Mami Joy Pharmacy, Valladolid na. Sa Escalante City sa Negros, norte naman no? Tito GK Pharmacy. Kag sa Zainen Drugstore, Escalante City na. Kag sa Escalante Pharmacy gid mismo, dira sa Escalante Public Market. So tatlo, no? And then sa Sagay City, ara magkasama sa 978 Pharmacy. No, sa Sagay City kag sa Cadiz City, 978 Pharmacy. Sa Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City gyapon na bunda mo ang Cadiz, no, lapad ang Cadiz, no? And sa may St. Veronica Drugstore, Cadiz City gyapon na. Sa Butika St. Roch, dira sa may Victoria City naman na. St. Anthony Drugstore sa Victoria City sa Cane Town, dapit na sa may Daan Banwa, Cane Town, no? Kag dira sa may Chrismar Pharmacy sa Bata, Bacolod City, and sa Lisatan Drugstore sa may Barangay Sumag, Bacolod City. Amo ni sa Silay, way kita sa Silay, no? Silay kag Talisay City na wala, no? Silay City kag Talisay City wala pa. Kung mga taga Talisay kamo, tidra lang kamo bakal sa Barangay Bata may ara. Kag kung mga taga Silay kamo, dra mo bakal sa Victorias, Ang ibi magaluna daway magali diyo. Sige lang tawon ta lang. Kaysa mga taga sa Pulupandan may ara pa namong, no? Sige lang may Pulupandan man da puway tadi malista pa. Pulupandan sa Negros may ara manada mong, pero lipat ko kuno ngalan. Ang Silay City kag Talisay City lang tawon ko kung may ara man. Kani sa ato sila nga mga tapat sa mga taga Isabela, mga taga La Castellana, mga taga Moises Padilla, bla. Pulo panaog lang kamo sa Hinigaran, sa Binalbagan o sa Himamaylan, lapit na hindi gan sa La Carlota. At sa mga taga La Castellana, dara sa La Carlota, lapit man lang. Ayos. Patrol 774. Oras naton mga kasama, nakalabo na kita sa 4 minutos na kaligal sa alas 11. Patrol Ato 774. sila nga pangalagad diri sa Iloilo City kag sa probinsya sa Iloilo kag sa Panay Island at tiari na di tanan-tanan niya. Ang mga gamit sang Evergay Ibar Capsule tanan-tanan nga mga butika halos, ang Socorro Drugstore sa Bungos, Sus Moriones. Nag-order naman, subong nag-order naman. Perfect na sigo sa mga taga-antike, mga kuruhay antike. So sa tanan-tanan dra, sa ang Isabela gani wala man amo gani, no? Si Chavez Gambal niya wala ganing Isabela. Sa mga taga Isabela ti durudulhog na lang kamo sa Binalbagan, hindi lalpit man la Binalbagan. Sa Binalbagan na lang kamo bakal kami ara sa Binalbagan. Pero don't you worry kay malaputan gi kamo sinadra sunod si mana madulong da makadto na maliwat da ang distributor mangdulong da ti basic kung mahapitan kamo da sa Isabela. Tatak. Sa Isabela, sa Murcia, sa Don Salvador, sa Kuanpa, din pagid, sa La Castellana, sa din pa, sa Moises Padilla, kag sa area sang Silay City, Talisay City, Binalbagan, kag EB Magaluna.
amo ni mga banwang wala no kagang manapla pagali. Manapla daw ay paman. Patrol 774. Ang pagkadto dito mga Tubuso, mga Calatrava, kag mga San Carlos. Malaputan gi kamo na pila kadlaw, no? So Escalante kita hasta pinakataas dito sa norte nga bahin, sa Escalante tanan pinakataas kini sa Escalante City. Patrol So 774. diri sa Iloilo damo-damo man di bisan diin lang may-ari naman diri, no? So manok ubos ang stocks pulo na nagkakarton bilin, tilaban-laban buwas way na na. Pero basi kung mga sunod semana basi may maabot among nanami kay medyo amat-amat sige abot nga abot sa ato sining mga stocks, no? Ang importante diri nga hindi na kita maubusan, sige lang way problema. Bisan gamay na ang stocks ta importante hindi na ta maubusan bla. Inang pagwas yung paubos na maabot naman ang stocks ta amo nang importante da, no? So ang Evergreen Ibal Capsule abi makasama way kamo abi sa isaway mo. Kay kompleto na sa mo, no? Kompleto na sa iya tanan-tanan. Halos tanan nga mga vitamins ara plus may vitamin C pa di kay mo kita naman. Tanan-tan nga vitamins ara na plus vitamin C pagid. O hindi bla? O so pito nga daan ang iyang kargada sini. Pito nga daan ang balinis kasi kung sa mga pusil para German Bernard. Pito ya balinis. Paglupok kay igo tanan mo. Daw shotgun ni sayo mo. Ha? Daw shotgun. Pito ba rin siya paglupok? Yagawas agmong igo tanan nga mga balatian, tal tanan. No? So mga kasama, tilawin nyo, hindi ko na pa-explicar masyado ang Evergreen Ibal Capsule kay balaan nyo naman kung ang epekto ya sini. Tanan nga nagagamit sini, mga kasama, tested and proven, nagabalik-balik, bagol kay balaan nila nga masyado gisaya ka-epektibo. Ginformulate abi iniya mga kasama sang naturopath practitioner. Gintunan nila na mayo kung paano nila ipakwan, kung paano nila updon nga himuon nga may timple, no? May timple siya botilingon isa ka team, no? Nga mag-urupod sila kag maghiliog yun. Kay may ara kung kay isa nga mga formulation nga ang isa na mi iya epekto kung siya lang isa, pero kung butangan mo sa isa pagid galain, hindi ba na German Bernard may ara na kung siya lang yung isa mga kasama, no, nami siya, pero kung laktan mo sa isa pagid gaaway sila nga duwa ya. Pero iniya ang formula mga kasama sang Evergreen Ibal Capsule, no, pito sila kabilog pero nagahiriogyon sila ya, may timple sila. So, pag-igo ya, pagsulod ya, pag-inom naton, mga kasama, mansig-mansig sila, no? Mansig-mansig sila kadto sa ilang trabaho, sa ilang trabaho. So, kada isa sa ila may kwan, kada isa sa ila may papel. Amo na ang ginahimo yung mga kasama sang Evergreen Ibal Capsule. Di ba? So, ayos. Gani sa aton nga mga tagpalamati, no? Explanasyon ko sa inyo ayos na, no? Pero kung may pawangkot kamudugang, testingin nyo lagaw dito sa may RCL Alternative and Health Food Center, ara bala sa may Mabulo Delgado, no? Kay may ara na sila dira sa ginatawag naton nga program of supplementation. Tanan nga mga food supplement kag mga ginatawag naton nga complementary medicine, ara na dira sa may RCL Alternative and Health Food Center. So ang ilang nga program of supplementation amo na siya ang makabulig kung paano gamiton ang mga food supplement nga dasig mag-epekto sa lawas ta kag wala kontra. Nan, amo na siyang kampyon da. May program of supplementation sila plus cleansing program. Ang nami na da kay ang ilang nga cleansing program, ang ilang nga program of supplementation, may cleansing program. Cleansing lawas mo anay, mo siniun paagwasahon kag i-flush out ang tanan nga manghigko sa lawas ta. Pagkatapos amo pag-inom, no, mga kasama, sang mga complementary medicine, and then pagkatapos amo na kun nga dasig sa mag-epekto sa lawas ta kay nga gin-flush out ya ang mga higko sa lawas ta, mga over nga toxin, mga over nga acid, mga over nga inang kwanblana ng blood sugar, mga over nga cholesterol, gina-flush out yan, ginapagwa ya. Tapos ang aton nga lawas nga nagkalaguba bangod sang sobra nga ini nga maginapanghambal ko sa inyo mga over nga ato,
ginakumpuni niya, no? Daw kaangay ini sila sang ginatawag nga mga panday, mga karpentero, no? Nga ini sila may teamwork, no? May teamwork sila, no? Ururupo sila, gahuyugyon sila, kag mansig-mansig sila trabaho sang ila nga mga papel pagsulod nila sa lawas ta. Amo na siya ang Evergreen Herbal Capsule. Sila nga pitogid, sino ni sila nga pito? Si Balunggay, si Amargoso, si Turmeric, si Barley Grass, si Wheatgrass, si Tugabang, kag si Vitamin C. Na amo na sila nga pito. Teamwork, no? Kung sa mga basketball pa, may rebounder, may shooter, may blocker, may forward, at tanana. Hindi pala Radyo Man Bernard. May manugdala bula. Kampiyon gidyang Evergreen. So, tisingin nyo. Ako niya, hindi kuya mabuhi kung may Evergreen mga kasama. Mga kasama, Bochilingon, hindi kumplito akong adlaw kung hindi kuya kalamon sang Evergreen Herbal Capsule. Patrol 774. Oras na to mga kasama, nakalabor kita sa 11 minutos, nakaligat sa alas 11. Si Radyoman, si Radyoman, ang reporter, tagli, duwa man lang kay si Toto Flo Subong, Radyoman Flo Subong, di opya. Si unahon ta si Radyoman Francis, Radyoman Bernard. Situational report, headlines, dala na lang guro detalye. Situationer, headlines, dala detalye, at diretsuhontan lang. Kaya alas 11 pasado, nagliw sos Moriones, sige na po nawili ako ka headlines ko. Headlines pa lang to, abi mo. Headlines, why pa to komentaryo? Headlines pa lang to. Balikon, di ko ba ni karon liwat tugay-dugay diri sa ato, sila nga pagpangalagan. Sa mga viewers, ta dugay-dugay, balikon, tamag kamuabo, pero tik na mo damo viewers, ta sos Moriones, tigra po ni Santissima. Si Lorita Poblacion Talamor, si Mary Ricabar, si Jake Bastida Umadhay, sino pa yun ibane, no? Mga kasama, si Teresa Gipo, si Elvis Sibuhano, Mary John Hapitana Borja, Jonah Bibi Kapulot, si Mike Santos, si Chin si Tifan, sino pa gini? Si Amoroso Glenn, J.J. Rosely Desmagayas, si Sheila Banyares, Gaspar Hontonares, kadamo si Mary Jane Dayon, si Sylvia Maligad Lerona, sino pa? Si Mike Santos, Johnny Tinya, Jeremy Pirotso, Teresa Gipo, Ginny Halyurina, sino pa? Si Yvette Enda Kilanya, kag si Toto Hard. Damo pa ni. Damo pa ni sila di. Si Iban pa. Karon pang balikon ta. Si Frizel Inson or Frizel Yanson Dohon, Josephine Imulaga Sigura. Sino pa? Damo pa di. Karon dugay-dugay iban pa gid panglawagon ta diri sa ato sila nga pagpangalagad, makasama si Cherry ari pa ganyo, Ria Capanas, Kisuna Kari, kag si Melanie Lagarto Paunon dio, Lowe Andrahe, kag si sino pang iban. Sige, karon pa diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kasama. Ang balita mga kasama nga inyong nabatian, Boy Logman nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang bulong sa Arikes ni Burnok. Ang guava with tea tree soap may kasama para ini sa Arikes, punggod, alap-ap kag iban pa. Bochiringon mga skin diseases, hasta ringworm, hasta uyapos, dala na diri may kasama, no? Nagapahamis ang atong nga supat. Kung itom ka, moreno ka, mapino supat mo, Radyo Man Bernard. Pero kung maputi ka, mas lalo kag pumuputi. Munang kanamiton sang guava with tea tree soap. Ang guava with tea tree soap, bakla nyo sa mga butika, mga kasama. Kagina, Radyo Man Bernard, nagpamasahe ko. Kay may mga frozen, frozen shoulder, bala, pero tika-tiga-tiga. Hindi ko katulog, pero tika-sakit. Dugay-dugay na ko nga way ka pamasahe mo. Hindi man pwede nga ako lang mabuluban nyo. Bala, kay kabudlay kung way ka pares. Sino mo sugoon, abi?
Why gid? Tiguni kadto ko sa masahian. Mayara mo pwede ka na subong ka pamasahe mo may mga spa na sila. Pamasahe ko gamit ko non-liniment oil. Kampiyon mga gasagana agi mo. Wala labot sila nga kampiyon ang iya sininga kwan, ang iya nga banyos. No, dula imo nga padakes ang lawas nami pa kay makaparelax pa sa imo sila nga ginhawa ra man Bernard, no? Amo nang nami sa non-liniment oil. Kung mapilasan ka, pwede man yung non-liniment oil, bakla nyo magkasama ang non-liniment oil. Para nga kung daw nanogid man, kung makatsansa ka mo, para sa mga pangkapi-kapi, kag panamit-namit sang kape, nga hindi acidic, kag lakip na para sa migraine, para sa butod sang tiyan, nagapabakod immune system, ari magkasama o non-scorn coffee. Kampiyon man yung non-scorn coffee, ha? Ilawin nyo magkasama non-scorn coffee. Mabakal nyo ni sa mga butika, dira sa may RCL Alternative and Health Food Center, mabakal nyo manada ang non-liniment oil magkasama. Arada mabakal magkasama sa may RCL Alternative and Health Food Center. May baligya man na sila. Kasi sa mga butika man nga iba. Check naton ang mga detalye na sa mga balita, situational report, dala sa mga headlines, kag diretso na sa mga detalye sa mga balita upod kita kay Radyoman Francis Basco. TYRI Radyoman Report. Mayong gabi, Radyoman John. Good evening. Oo, mag-uom. Sige, yapon ulan? Wala na sang ulan, Pero mag-uom. Subong, mamabatsagan, magibla nga daw matupa, yung dugay-dugay ang ulan. Kagina dito sa balay, bala pag ulan kagina, may dala hangin. Oo. Ang akon bala nga mga piso bala nga ginatabunan ko lang sa trapal. Ginpalid ang trapal, sus moryonis, tigarapon yung mga kurog-kurog ang mga piso mo, 17 kabilog. Oo, pinatawid mo, tumanok mo na. Siling nasa piso. Naka-mention sang selfie mo sa Daw pamatyagan ko, daw malaria ang akon nga mga piso. Gamuha mo na. Oo, na gintukyab sa hangin ng trapal nga ginbutan ko sila nga kurong bla. Sus na basa gitinami tulog ko pagbugtaw ko sus tingala ko nga siagit ang piso gali kay basa-basa. Oo, mga basang sisiw sila. Yahay kalulukoy man sa mga basang sisiw ko ginpang dakop ko kagin pang saylo sa kurong bala nga inang may atop nga sin para nga hindi na sila mabasa. Namin na may suga pa rin sila nga yelong kwambong bilya pa. Tiway na. Why na? Siling ko bahala na guro matrumpok-tumpok man to sila kag para magmala ilang balahibo guro eh. Kung magmala balahibo nila kag magayo sila mayo pero kundi sila magayo yahay kalukoy man. Pero alang pa man guro kapayasan tang piso. Alang pa to. Kagmay pa to. Pero kampiyon mga materyales mo. Oo. Mga hagop na sila. Oo. Parehos kahagop sa aton nga mga tagpalamati. Hindi sa mga patroles lang ha. Oo. Kaya naman yun na lining-lining na rin. Masiglas na sa nilang at lipon na rin. Nasang ato kita rin sa Pueblas Pinaga. Hindi na alam nila ito ka istorya ng mga piso. Siguro, nakatlaban din siguro ng Master John tawag na si mo. Sa atong grupo, Master tawag na si mo. Kaya, ano po sabihin, ang Master manindahan sila kadlaw. Hagop po. Mga hagop, So, subuang sigurado na itong manok na secure mo. Tawag na si matupaan nila nagiging kayo? Okay na, secure na to. Ato na to sila sa sulod sang kurong nga inang maisin naging nga to pala. Atong nagligat to sa brother ko sila ginbutang kay piso sila mong may trapal siya pero ang trapal gali sus moryones man ginpalid kahangin. Kung wala na maisip na palid yun na. Kaya sobrang sama nga paninto dapat ang manok mo ni puti sila protektado na nun. Kaya pasulod na sa gilulan, wala yun ang sinto. Kung daw magmasakit ni sila, paimnon ko muna ni Evergreen. Pero pwede na rin naman dyan, pwede na. Oo, paano mo yun kung ni Evergreen? Mga... dahon-dahon man lang nag-unod sa Evergreen, mayo man na. Pero mo lang ng mga...
Ano? Mga balunggay ko ganito kag saging kinakaon nila. Ayan pa evergreen. Sinasaksak sila. Gawin mo lang nakiaboy silang balunggay. No? Abogid. Oh. Taon-taon ba? Mas pulido yung mga sinaptanan takon salutan tas ang utan-utan ng ilang bubod. Oh. Kaya ano pagkikuntalo mo yun, minakaroon kay Evergreen. Kumpista, ito nakaon mga ninas lang sa luyot mo. Ang mga Pero, episode. nga ako, ginbutangan ko gani screen, kay kung hindi ko pagbutangan screen, ang akon nga mga utang nga ginatanom, ginaubos na kakaon. Oo, ano nang... Hindi na ko yung kakaon sa utan ko ginatanom kasi na kakaon. Naubusan nila, no? Ubos gid. Oo, Di mo na ginbutangan ko sila sa screen, te kundi, nagkuha na to, tambok na akon nga pitsay. Tambok na nga akon nga inang ano gani niyo? Margoso. Oo. Tambok na nga akon balatong. Tambok na nga akon nga kamuti. Tambok na ang akon nga alugbate. Tambok na nga akon nga kamatis. Tambok na nga akon nga kapayas. Ang balunggay. Damo yung man mas yun subong ang gardening, no? Ay, okra pa to. Ang okra ko kapamunga na. Ang talong ko kapamunga naman. Okay, yun yung happen yun nga mga patrollers. May project sila itong talamnan sa harong. May kamuti. Pag ito may tangkong. Pati kampiyon yun na. Kumplito. Gali akon itong garden ba? Lakad lamang. Ayaw kami tinili mo, ha? Kalabasa. May pwede git. Amang kalabasa na lang wala. Kalabasa. Pero may binhi ko to sang kalubay, sang patula. Kag sang kalabasa, way ko pagintanom kay daw siling ko basi maglubyok blang akon ginhimo blang nga daw palapala blang nga ginakapura. Oo. Igana na yun, ang marguso lang. Kung mabugat, kaya lang bunga sa mga kaligdayan. Oo. Ang akon nga mga kwan actually, nga mga binhe, halin ina sa kay kwan, sa courtesy ina ni inang Yusek kwan, inang attorney Hansel de Dulob sa Department of Agriculture. Kasi kami mga awas-awas na pasahan sa mga patrollers, may project sila sa Manila. Masaran na to. Si pare Eric Binyas, ginaimbitar ko si pare Eric Binyas kag si attorney Hansel de Dulo, si Yusek. Nga makadto kamo to sa balay nga tatlo. Kay si pare Eric Binyas amo kunong maihaw sang Bisaya kay siya kunong makwan maluto. Na tapos ikaw ya makaon ka lang kag si attorney Hansel de Dulo. Kag ako siyempre tatlo kita makaon, apat kita makaon po si Eric Binyas ang maluto. Kay sagad siya kuno magluto Bisaya ang manok. Kampiyon na si... Eric, mangunguma man na sa mong. Oo. Mangunguma. Dati lang ito. Iisipuan ta. Manong ito, tempetente. Secure sa buong manok mo kayong chimpo. Tapos buong gawin niya. Ang aton ting mag-jeep na biya ito. Ari kita sa mulo. May aribalo pa ka biya. Ate, gakuan man eh. Guhulit na. Para na sa mga na-stranded ng mga pasayro tanga nagatrabaho. For example, mga gwardiya, mga kuan bala, mga frontliners, mga nurse na kag mga kuan mga call center agent na mga muna. Buti lang hindi nagiman parehas ang mga normal nga adlaw sa una nga manioras gusto nang balik pa ni habang tawhay na gid hindi sa isa ka bilog mga van laban di makita taga pangakot sang mga call centers. Ang mga taxi naton medyo extend sila sa buong biyahe radyo man dyan kaya naman nga damo nagapadulong sa Dumangas. Okay, tungod niya hiyagaw kayo na sa alas 11:30 nga alas 3 sang pakadto sa Bacolod. Ang aton nga mga areas may mga makita po itang mga bilin pwede nga mga lugar nga may nagadanaw-danaw bangod sang pagtupa kayo na sang mamundong nga ulan. May mga upod pa kayo na ng hangin, may mga nagkatrutok yung gamay ng mga bulugbungan pero wala mang isang damo nga mga
problema kay na inulan kay na sa hapon kag dungan man no sa pag wala nakapauntat sa aton nga mga otoridad sa pagpatigayon sa mga bypass operation. Wala ihon ko na lang inyo man yun sa mga balita nga natipon naton kay na isa ka lalaki ang arestado sa bypass operation sa PIDEA sa Simon Ledesma Aro. Arestado ini isa ka construction worker sa nga gintilala sa kay Alan Bensolan, 33 anyos, no? Nakuhaan niya sa isa ka bulto na suspected shabu nga nagabaler sang 35,000 pesos. Samtang gintahayag nga ang operasyon sang PIDEA ang target sini kung tani amo si Alexis John Lin nga kilala nga drug personality man bago kagwa ini sa Pesuan pero ba man logito ina ang style sa ni Alexis John ini nga runner si Alan Bensolan mo nga sa gini kawaan kinasang item kag sa iya na recover ang bypass money nga 35,000 pesos. Nakapalagyo ang ini si Alexis John Lin nga pila na kasimana nga gina target sa mga operative sa PIDEA. Makadiwa na kabeses ng daklan sa test buy pero madanlog wala sa madakpan kag pero pasakaan ini sila nga duwasang kaso sa pag lapas sa RA 9165 o kung ang aton comprehensive dangerous act o sang aton nga pungsod. Samtang pagkatapos sa operation kay na sa Simon Ledesma naka-proceed naman kita sa bypass operation man sa Arevalo Police Station na kung saan yung nadaktan diri si Jason Estimar kag si John Mark Hallerina Lensay si John Mark ang tumandok o kung pumulayo sa San Juan Molo kag si Jason Estimar ang taga-Kalaparan Arevalo. Sino-interview nato kay nato si Police Staff Sergeant kaya na akyatan sa Station Drug Enforcement Team ng Arevalo PNP na tatlo tanan no kay nakikita natin recover ang tatlo tanan ka sa suspected shabu na estimated nga market value nga 9,300 pesos kay na-recover man ng 3,100 pesos nga bypass money. Sa interview natin na kay Police Staff Sergeant Leonard Akyatan ang diskarte sa sining si Estimar nakakuha niya sa connection sa supplier dito halin sa Montinleta. Ang style sini yun na sulod sa ining-tube dala sa isa kakilalang potato chips o ulaon nila ng unod binan mga 1/4 sulod ang drugs balik naman ng iban nga sulod sining potato chips kaya ginapadala sa LBC. So morning style sa modus nila adapt na sila sa ila diskarte sa kung ano man ang makalusot sa aton ng mga kapulisan. Pero ito, sa Arevalo Police Station ang mga nadakpan kay natala ng apasakahan sang kaso o paglapas man sa RA 9165. Sa bigang nato nga walita dakop ang wanted person sa barangay Asalom o kung Asluman Carles Iloilo si Nilo Dicano E. Alpasan 59 anyos residente sa maman lugar dakop ini sang Carles Municipal Police Station at personal sa pagpanguna ni Police Captain Fortunado sa virtue sa warrant of arrest sa kaso ng falsification sa criminal case number 4051. Nag-inisyo ni Honorable Kim Oliver Inojas presiding judge sa First NPCC Balasan Carlos Balasan Iloilo sa iya sining bilban na gina-recommend among 36,000 pesos agin unong naman sulong sa
Carles. Ako sa Balasan Police Station ang ining subject nga si Danilo Dicano sa aking i-refer ini sa iya court of origin nga nag-issue sang sining warrant of arrest. Sa katapusan natin ng informasyon, nagyadi naguso kayo na ang mga pasahero sa Dumangas Port sa hapon matapos nga na-announce nga ang pagtabok pabalik sa Bacolod ang tugtog na lang alas 12 subong atong gabi. Sa confirmation natin na rin si Terminal Manager Jerry Abelio sa Dumangas Port. Terminal Manager Jerry Abelio. So, anong maging na sitwasyon sa Bacolod after sa order ng kapatid? So kung pilang ito, may kabila sa ato mga nagpalamati sa Remeno. So makita din ninyo nga kung pilang nagdamo nga ato mga nagkakingagaw nga makatapok sa Bacolod. So amo ni sa sitwasyon na kung pilang nagdamo, damo nagpanik. So in compliance sila sa karon sa gabi sa order nga magasara kita sa mga pasahero. So makita sa kung nagdamo ang mga tao nga nagtatapok sa mga sakay sa barko hasta karon sa gabi pakasto sa Bacolod. So, until tulting dahil lagi na pwede? Yes, so may biyahe pa kita karon hasta palas 11:30 sa gabi. Oo. So, muna yung agaw nila. Pero, Yes, so hindi ba lang sila yung agaw sa advice natin? malihog lang kung hindi malakit sa kahingagaw, hindi na magpa-dinner sa pagsalakay kasi mas stranded ka mo, hindi ka makasakay, so maulan ka mo, kung palihog lang kung hindi pala kaabot ka mo karon, kung finish na ipot lang kita na sa aton mga lugar kay para ma-control taning paglaktas ng COVID, no? Ang order nga is ano lagi nila gibugay kung di man essential gid ang paglakad naton sa piyakag-piyak. Si Terminal Manager Jerry Abelio. So kung Dinugok kali tao to ginay mga pasahero hingagaw pulis Bacolod. Oo, kami sa ito, hindi, wala na kaya ang temprano pa kaya, wala na isang, yung paskat, yung mga sa Lapos. So, ang iba dinaguso, pabalik to sa Dumangas, kapinta nga may order man to sa Bacolod, kaya hindi naman magbaton ang Bacolod after 12 midnight sang halin man diri sa Iloilo. So ang mga ginapatag man ni Terminal Manager Jerry Abelio, sige ang roro biyahe, pero pasahero na hindi essential travel, hindi ka authorized person outside residence ng mga tao, like for example mga medical professional ka, government official ka, pwede kaya provided i-sundin mo ang mga kinahanglan requirements. Ang mga salakyan, mga deliveries, basta essential pwede kaya ka-travel. So ang roro sa Dumangas, sige, hindi lang pwede kasakay ang mga pasahero na hindi otorisado magbiyahe like mga otorisado ng mga natin yung mga empleyado sa gobyerno. So subong expectedly ang last nga trip ginambak na ni Mr. Abelio alas 11:30 kaya alas 12 lang ang limit na pwede maka-travel. Sama ni madilaw natin yung mga informasyon, bugal nga ginadilaw sa inyo sa Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibong herbal supplement na may isang kapotogmerik malunggay ang palaya sa limit with grass, barley grass, and vitamin C. Yung tinagmeter sa pito para sa kayong lawas, kompleto ang benepisyo. Nagalimpi, nagapabakot, kinagabalansin sa sistema sa atong lawas, aprobado sa FDA, ay quality product of the Kiko Alternative and Health Food Center na makaling sa mga batika malapit sa inyo lugar. Basta produkto ni Kiko, sigurado epektibo. Sa tanong natin yung mga drivers, yung mga BID Luzon, Visayas, Mindanao, gamit na sa Megaman Capsule, Herbal Capsule, hindi lang epektibo sa mga obra ko ni Patiman sa paglabing-labing kay Mrs. Kaya may proteksyon pa ini sa mga kalalakihan nga sa stress sa ilang mga trabaho. Megaman, tanong yung problema sa kalalakihan, katimpa ang problema sa prostate, wala ka na kay Mrs. na ikan inisang kabaskog kay pagka-agresibo. Megaman, Herbal Capsule, wala ka kapsula kada adlaw. Ginaglaw mo ini mga balita sa Arigato Adesha Pure Homes Incorporated and Crematol. Kato ka mo sa Higato Adesha, kaming pang aton yung mga indigent members sa atong komunidad. Binigyan ka mo sa Higato Adesha
sa tanan niya kinalang niyo sa inyong funeral services. Mag-contact lang sa 3291562 0999-927-8989. Gato, Adesia Crematory Incorporated. Kag sulungman ginatanyag natin ang puro Ilonggo nga milk tea na kampiyon. No? Mag-negosyo na kita sa porta sa ekonomiya Ilonggo, nag-franchise na sang Tilawi. May ara na sa bang franchise sa Antique, sa Aklan, kag sa Guimaras. Kag subungman, ang food tanda, may 15% discount kung mag-order ka mo, taga Moleda, taga Arevalo, sa mga taga City proper. Contact na kung order na ka mo sang Tilawi sa food tanda, wala sang minimum order umpisa sa August 1. Mga informasyon, balita para sa Patrol 774. Kasama mo sa Aramen Iloilo, Radyoman Francis Basco, Tatak Aramen. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. May kasama na batya report kay informasyon nagikan kay Radyoman Francis Basco. Nakadala na sa aton nga oras, makasama 35 minutos na nakaligad sa alas 11. Patrol 774. Ginatamyaron naton sa may gabi sa kay Mr. Eduardo Jorge kag si Mrs. Roslyn Jorge, mga taga Banwasang Banate, Radyoman Bernard. Pero nagkadto ni sila dito sa may furniture trends kag nagbakal sang furniture. Amo nang nami, no? Kay mga listeners naton nga nagbakal sang mga furniture dito sa furniture trends, So sa kay Mr. and Mrs. Jorge sang Banate, thank you very much. At sa kay Eduardo kag Roslyn Jorge sang Banwa sa Banate, mayang gabi sa inyo tanan. Mr. and Mrs. Jorge, thank you very much sa padulong sa furniture trends. Isa mga gusto para magpamalaklon sang kampiyon nga mga furniture di kalidad kag di durable, masyar kamo magkasama sa may furniture trends. Damo kamo to pilian, sari-sari ang inyong pilian to. Halin sa halin sa bangko, lamisa, pagkadto sa mga katre kag sa mga foam and mattresses, tanan nga klase, mga office tables, office chairs, mga para sa mga restaurant, para sa mga hotel, tanan-tanan, mga salaseta, mga bedroom set, tanan nga klase sa mga furniture, mga kasama. Kadto kamo dito sa may furniture trends. Ara sila sa may Valeria Extension, Barangay Nunoy City proper. At tawag sa 337-0200 or 0998-589-7892. Basta gani furniture ang paghahambalan, mga kasama, dito kamo sa furniture trends. Kay sigurado kamo nga ini ang furniture trends nga ini, no? Trending na ni saya sa tanan-tanan, no? Tanan mga dinumaan o kon trending nga klase sang mga furniture, ara na makita sa furniture trends, mga kasama. Patrol 774. Oras na to, nakalabor kita sa 37 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Mga pikapi, tanay bla, no? Standby Radyo Man Aldrin, ha? Damo ka pamangkot siya nila, way kakape, John. Ari, no? Kanya ano ginausap mo, John? Siling ko, peanuts. Panda ng, ng mani. Mani nga, nga mala. Sinanlag. Ang mga mani, yung mga basa-basa na iya, mga kasama, pang kuan lang na yan, mga pangkagahon na yung kalanon. Maning pampahaba ng buhay. Maning pahaba. Be? Mani kag kape, na ano pa? Mga kasama, labi na ko ang kape mo, Life Extension Coffee Mix. Kasagana dayon, no? Life Extension Coffee Mix, mga kasama, no? Ang Life Extension Coffee Mix
may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract, plus may vitamin D3, may kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Muna siya mga kasama, no? So, may kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Life Extension Coffee Mix. Ang mga kwan, ang fans club sang Patrol 774 fans club dira sa may barangay Benedicto, ang ila presidente da si kwan, si Emma Paredes, kag si kwan, si coach Arnel Mendoza. Gapamati na sila subong, gapangapi man na, no? Pare Eric Piñas gapangapi man, no? Ang iya nga ginakaon mani kuno ni Pukakang. Hindi, si Tampuka na nasubungalan niya, si Tampuka. Kamusta na si Tampuka? Sa sunod, magdrama. Tadi kay may plano ko nga drama, pero hindi na pwede kaupod sa akon si Arurang kag si Kuradang. Kay si Arurang kag si Kuradang, si Arurang nagpuli na to sa sa Malaysia, Radyo Van Bernard. Si Kuradang nagpuli na to sa South Korea. Ginpa-deport ko, siling ko basi bla kon malatnan sa coronavirus bla. Di-deport na to silang duwa. Malaysia kag kwanto mong kag inang South Korea. Mga Koreana ba ito si Kuradang? Si Arurang niya na kwanto, taga Malaysia to. Isubong makwa ta lokal. Ang lokal abi mo ko sino? Si Tampuka, kag si Pukakang. Si Tampuka kag si Pukakang. Ulatan nyo, kay dali na lang maupod kung na di si Tampuka kag si Pukakang matapos lang coronavirus. May upod na ta diri madrama, si Tampuka kag si Pukakang. Mga kasama, Life Extension Coffee Mix sa inom ni Pare Eric Binyas daming gabi lang, kag mga kasama, inom man ni siya sang Life Extension Vitamin D3. Pangkontra cancer kag pangkontra sa mga iban pagid nga mga pamalatian. Basta gani mga kasama, vitamin D3 ang paghambalan. Di na kamo mangita iban nga vitamin D3. Ari may kasama ang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, no, mga kasama, ang aprobado sang inang FDA US kag FDA Philippines. O duwagid jamong, So magkasama basta gani pangontra cancer, Life Extension Vitamin D3. Basta kape, Life Extension Coffee Mix. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Ayos! Sige. Dali lang. Sa mga nagapangita sang vitamin C nga original, mga kasama, Dr. C ha. Ang Dr. C, Radyo Van Bernard, namin ni siya kay halos 8 na ni sa katuig sa merkado. Bot siningon, epektibo sa kingagin sa ligan sa tao. Sa 8 katuig nga amo ni Perming ginabakal sa aton nga mga pumuriyo. Bot siningon, nami di ba? Why ka problema kay pure sa nga alkaline mo, hindi acidic. Ang nami pa kay di kalidad siya, kay puro crystal powder ang unod sa kada kapsula niya, bisan buksan nyo, no? Tapos bangod sang iya nga ka-epektibo, mga kasama, kay ang iya nga kapsula himo sa C-vestibule, so dasig matunaw. And beside that, bangod kay ginasaligan sa kag pinaka-epektibo siya, naupod ini siya sa 2015 Consumer Choice Awards, kag sang 2017 Asia Pacific Awards. Amo nang dami, no? So, mga kasama, bangod nga maayo ang ila sini nga produkto. Gani para makasigurado kita mag-Dr. C na kita, no? Ang veterano gani epektibo. Dr. C Vitamin C, sodium ascorbate Vitamin C 600 mg. Bakla nyo sa mga butika. Patrol 774. Check naton magkasama report kay informasyon na nagikan kay Radyo Man Aldrin Sokinya. TYRI Radyoman Report. May piraan sang citation, no? Kag gipangmultahan. Tagaan citation kagin pangmultahan. Anong violation nila ni?
mga violation nila ni anti-littering, vandalism, kag nagdara sa area of responsibility. Sa diin sila ng oris-kores? Ang nagreklamo o kung nagpabalag sa Black Thursday, si Juliet Salvilderio, isigay, 5 anos ng edad. Ini siya ang single na employee sa city government na na-detail diri sa Sendro office under sa direct supervision ni Engineer Noel Echanova. Iligit na. Ligalang edad sa department head ng Sendro office. Personal na nag-report diri sa station din na Aligarnia nga mga alas o kung ining mga suspect to very resort regards ang June 1 to 29, 2020 ang mga following person ang din-apprehend ni sa John sa violation sa anti-littering, vandalism sa area of responsibility diri sa may lapas. Ang mga suspect ari diri isa diri ka 34 anyos ng edad, single, si Bakos, si Ili Bakos, natira sa Lapos, single. Kag ini si Richard Aligua, si Ogoro, 30 anyos ng edad, single man, sa barangay Alalasan, Lapos. Kag ini si Sir Humi, 34 anyos ng edad, dihi. Ang ini si Humi, dihi ini siya sa karo sa along the road. Takpan siya ang tagaan sang ticket, citation ticket sa diyon. Ini si Ayan Lester Delgado, 35 anyos ng edad, single, sang barangay Alalasan, Lapos, Iloilo City. Pili sila ang din pang multahan kag posible nga ini sila ang pasakal kaso kung hindi sila makabayad sa ilang sining multa sa dyan. Samtang reklamo ining dalaga pagkatapos nga ini siya ang gin pick up ang iya sining paa. Iaraw man. Dalaga gin nagreklamo ginhikap iya paa. Oo, nagreklamo kay ginhikap iya paa. Ano abi kay sa paa sa naghikap mo kung sa mga tiil tani kundi way to magreklamo? Kada mo hilikapon niya sa paa kay gini mo mahikap na dapat sa tiil lang, mga botkon, mga tiil, mga kamot amo la tanin nahikapon niya kay way na iya Malaysia. Sa paa kay kung maghikap yati malisyoso ka na imos na. Nakatulog abi ang dalaga. Pagkatapos na ang dalaga, din amat-amat ka hiram. Gakatulog ang dalaga? Nakatulog. Ang pila edad siyang dalaga? 18. 18. Ang lalaki? 24. 24. Soltero man ang lalaki? Soltero ang lalaki. Ang babae ni dalaga man? Ang babae dalaga man. Ang lalaki ano natabo gin kastigo? Kastigo. Jesus. Halimbawa, ikaw ang kuwan ha? Ikaw abi ang babae, akong lalaki. Dramahon ta ha? Testing abi tingog bisang sang lalaki be. Ano ka na? Ikaw galing babae no? Testing bitingog sa babae be, testing be. Ano si John? Ano to? Liwat be? Si John, okay man. Okay na, okay. Mayong tingog mo Hindi, anong tingalanan tani? Ang lalaki, anong ngalan niya? Hayo? Ito yun naman, si gentleman, si Joby. Joby? Joby. Si Joby siya. Tapos ang babae? Ang babae. Hingadlan talang sa kay, sa kay Tampuka. Buka. Ang babae si Tampuka ha? Ang lalaki si Joby. Joby. Okay. So kung lalaki, ikaw una ka, ang senaryo tadi, matulog ka, may himos ka tulog. So
self-pity na sa ikaw nag-istorya sa imo kagalingon nga nagambal ka. Gambal ka nga. Oh, natuyo na ako ha. Naamo na bla. O sige be, ikaw be. Okay, o sige. Kahit. O sige na. Natuyo na ako. Natuyo na ako. Aliyadan. Ano na? Ibabuntin sa akong na paa. Sa akong na hawak. Sa akong na ibig. Grabing habol mo ba daw papel pa? Oh, tapos. Oh. Parang natinigil na kumasa ka. Ah. Aba. Hindi. Oh, may dalaga nga nagkakatulog. Ay, hindi. Ay, ang paa. Nagalidit. O, arang. Makita ko. Kabilog-bilog sa iyang paa. Daw lisos ang kapayas. Oh, nagatululong laway ko ba? Amay pa siguro. Tama-tamaton ko. Mapalapit ako sa iya. Ari. Tsansa ko na ni. Ara naguragog siya. Mapalapit ako. Mahinihinay lang ako. Makamang ako. Para hindi ako madakpan. Kag hindi siya makabugtaw. Makamang ako. Aba, hindi. May nahikapan ako. Mabasa-basa ini. Abi, singutan ko. Hindi. Ipot sang kuring. Bahala na. Hindi na ako manghinaw. Ang importante, mahikap kong paang ina nga nagabilog-bilog. Ito, nagatululo ang laway ko. Mapalapit pagin ako. Karon, ari na. Karon, hikapon ko na ang paa mo. Ari. Wow, kabilog, kaputi, kaulumol. Kumus-kumuson ko ni. No. Nakabatsag siya. Mandalagan ako. Dalagan ko. Daw kabayo. Ano to singgit mo? Hindi madukoy. Daway ka man gariak ka. Hindi ka ako. Tabang! Dapat mo na. Tapos may mga tao. May nagatalagan! May manyakis! May nagasinggit sa itabon! Mo matuod! Matuod! Tusong! Di! Lagsunta siya! Dakpunta! Ari ka na! Madakpon ko na ikaw! Aba hindi! Madakpan ako! Hindi! Ginsumpo ko! Ano pa yan? Ginsumpo pa yan ako! Agay! Muna na. Grabe daw kinumos mo ng papel ni nga. Ano yun man? Legal opinion mo naman. Namo na natabo. Ano na yun, Neso? Gintawag na sa diyan sang pulis. Gintawag sa pulis? So, pero nadakpan sa sang mga bystander na mga taos palibot? Nakasiguro na siya. Sige na, antes mag-abot ang pulis. Gusto ka nila papriso. Galing sila sa pulis. Pwede sila magkastigo. Nakastigo nilang tao. Suste, pag-abot sa police station.
Matod pala ang akusasyon sang babae nga ini sa imo. Oo, sir. Nga daw nagasungaw ang hambal mo. Sir, gasambe bibig ko, sir. Sumbag mo, sir. Muriyo na sa hotel, no natabo? Priso siya? Nga sige priso. Away? Ngaw? Sige pangita ang nakastigo. Ha? Sige pangita ang nakastigo na gin-refer sa ospital ang biktima. Nagpa-hospital. Oo, ng hospital. Sa kastigo, tungkol sa kaso nga pagpanghikap. Okay. Tingin kumulator lang ang ilang suspect. Pagkatapos nga kaya mo lang babae, alam mo lang yes nga Georgian. Kagang pila ka mga pumuluyo ang saksi mo nang hikap yung lalaki si John. Din dala sa ospital ang iling nga suspetado nga naghikap sang paa sang dalaga. Kumali ang paghikap paa dira mismo na tabo tamay Iloilo terminal market sa John. Samtang nagakatulog ang nagabantay dira sa Balaligya tamay Iloilo terminal market. Samtang nagreklamo diri ining ang ining sa kaso nga alarm skandal din dakop pagkatapos ng reklamo ining si Kagawa Jeffrey Torres 45 anyos ng edad, single, ini siya taga Barangay Barrio Obrero, Lapos. Kag si Chief Tanod Ramon Alba 52 anyos ng edad. Kag ining suspect ni aresto pagi sa citizen's arrest sa aton nga mga barangay Tanod kag pumuluyo dira sa alas 3:20 sa nagilamang hapon. Yun dala diri sa police station ining suspect na si Ryan B. Toledo. Yung Mugapi, 43 anyos ng edad, may asawa, kag among mga lugar sa Barrio Obrero, Lapos. Pagkatapos, ini siya nag-alarma iskandalo sa may Sontri, Barrio Obrero. Ang suspect, samtang araw sa disability sa may barangay, at ang barangay council, state at ang DPAT sa mga lugar, ang nagkakandak ng relief operation tungkol sa oil spill sa dyan na subject person yun nag-alarma skandalo ginasaway dipati sa rason yung si Karoon lang yun kapiso yung daladari sa mga Lapas PNP ang mga aton matanong balita karon nga gabi ginatamyaw ko lang ang mga tanod sa barangay Bibi Negracia, Lapas nagdala mo radyo sila mati sila sa urgency mo pero naggabi ang kabaligya dali sa kilid sa MacArthur la MacArthur Lapas tunog ng radyo pamati karon sa mga programa ang mga kamandulong nga balita dito ni Glamantis Lapas PNP Radyo Man Aldrin Sukinya Tatat RMN TYRI Radyoman Report Patrol 774 Dapat tayo magkasama report kay informasyon nagikan kay Radyo Man Aldrin Sukinya. Shout out, maing gabi lang dira. Nga nagapamati si Jaymar kag mga upodya nga mga taga Sandiyahan. Sandiya subong mayo pa ga tigululan. Tigululan naman subong. Mayo pang Sandiya. Sa NB Fruit Stand sa may San Antonio, San Miguel galida. Maing gabi Thank you very much sa pagpamati. Kag of course, no, sakay Johanna Joy or sakay Jonah Joy sa Hunya. Dira sa may San Miguel, good evening. Shout out sakay Chino Friends Galio. Kag inang good evening man. Dira sakay Arlene Grace Soldevilla. Kag sakay Miles Bilanyo Claro. Mayong gabi man, mayong gabi. Good evening. Nga daga pamati rin sa ato sila nga pangalagad. Kag subong man ang mga balita magkasama buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang TCK, The Colon King. Ang TCK may kasama, or The Colon King
Mayo ini para sa aton nga makauturan nga hindi gawa makapagwa kag gwa sang nag-stock up nga mga sobra nga mga pagkaon sa lawas tabala Radyo Man Bernard, no? So ang sobra nga na, no, dapat pagbaon kay toksin ina hilo ina sa lawas. Kani sa aton nga mga tagpalamati para nga madasig magwa gamit kita sang TCK, the Colon King. Ang TCK o the Colon King may unod ini nga soluble dietary pectin fiber nga maayo para sa colon health, no? Ang pectin nagapilit ini sa kolesterol sa aton gastrointestinal tract. Kag ginapahinay ang glucose absorption paagi sa pagsiod sang carbohydrates. Ang mga microorganismo sa aton nga colon nagabulig ini breakdown sang pectin kag nagabuhi ini sang short chain amino acids nga may positibo nga epekto sa aton ikaayong lawas. Kag ang TCK may lemon extract nga nagabulig flush out sang toxin halin sa aton nga atay. Kaya ang aton nga atay nagaserbi ni nga importante nga bahin sang filtration system. Rason nga dapat tani nga amligan pinaagi magkasama sa pag inang detox, no, o kon paglimpyo sang ato sini nga aton nga atay, no, pinaagi sa paggamit sang Colon King. Ang The Colon King o kon TCK mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Pwede ka mo magkapamangkot dugang sa 0998-550-4533. Patrol 774. Kag sa aton man nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan para sa mga may high blood, may hypertension, mataas ang blood sugar, mga diabetic naton nga mga kauturan ka mga higko ang dugo magkasama. Ari man kasama tilawin ninyo ang mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling Santon Plus Gold. May unod ini magkasama nga ahos, inang mangosteen, balunggay amargoso kag spirulina. Gani mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold na subong. Pwede nyo kamo mabakal, pwede kamo magkabakal sini sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Santon Plus Gold. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, nakalabot na kita sa 3 minutos na nakaligad sa alas 12. Good morning na sa inyo tanan-tanan. Good morning na. Kimpo na ni sang inog pamalo sang manok. Ang manok ko hindi guro ka pamalo subong to kay nabasa ka ulan. Ang manok kay kalabanan sina pamalo ya kada alas 12 gid mo. Pamalo ya mo niyo. Take tulos lock. Labi na gate kon si inang tampuka. Abaw! Grasyagis tampuka. Mga kasama, pero kung magtuslok ka, kaginog tuslok mo, gapilo, manati, way gidata. Way datsoy. Basi kayan ka ni tampuka. Para hindi mahikayan ni tampuka, may kasama, tilawin ninyo ini ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, no? Ang Bravo, mga kasama, may ingrediente ini nga Lipidium myini or maca. Ang Lipidium myini or maca, mga kasama, ginatawag man dito nga Peruvian ginseng. Kag may ara man siya nga Cornea crassa, amo ni siya ang ginatawag dito, mga kasama, sa Peru nga Peruvian aphrodisiac. Or Peruvian aphrodisiac. And then may ara pagit isa nga ining Jatropha macrantha. Ining Jatropha macrantha, mga kasama, ginatawag nila sini dito sa Peru nga Peruvian Viagra. So mga kasama, ang maghambal kita nga ginseng palawig, resistensya, hindi ba? Maghambal kita nga aphrodisiac, pabangon sa nagadunglay. O hindi ba? Kag maghambal kita nga Viagra, at may kasama pabaskog kag patiga sa nagahumok na. O hindi ba? So kumplito, may pampatiga sa nagahumok, may pampabaskog sa nagaluya, kag may pampalawig resistensya. Amo na sang unod sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Twice a week kamo inom, no? 2 ka beses sa isa ka semana. Hindi advisable nga mag-inom kamo adlaw-adlaw kay kanugon man lang nga kay ang epekto sang isa ka kapsula sang Bravo nagalawig ini sa sulod sang 3 tubtob 4 ka adlaw. Amo na kun nga twice a week kamo gamit para nami.
Kung ang akon pang amigo, sila nga pareha mo iba ng epekto sang Bravo. Lingko nga haw, nga kon matandog sa sang short, sila nga nagapangakig. Siling ko te, amugin man naguro eh. Ang edad mo 40, gabalik sa 21 mo. Amo na may kasama kung magka-bravo ka. So tilawin nyo ha, Bravo, full shop ni may capsule for men, bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Sino pang dapat nga i-acknowledge nga mga viewers ta? Why na? Okay, ayos na. Sige. Iban pa naton nga mga nga mga tagpalamati. Si Cecil Canobis Arroyo mayang gabi, Joyle Boynafe, kag subong man, sino pa? Sige, ari pa ho, Lowe Andrahe, sino pang wala naton ma-acknowledge, tapos na tanan, Mary Ricabar, okay, ubos na tanan, si George Perono, o sino pa ning ibande, Idna Imuhal, si Jenny Halyorina, kag sino pa? Okay, Maylin Miranda, Rhea Capanas, Rodelyn Gonzaga, mayang gabiman, kag sakay Gabriel Taberna Colasyon, Kizuna Kare, si Elsa, pakikupod man diri sa ato sila nga pagpangalagad. Sino pang ibande? Lemuel Baldonasa, kag tanana, no? Nga mga nagapagikupod diri sa ato sila nga pagpangalagad, no? Time na sa kay Fekapada pagalino si Jan Nyaga, kag Melanie Lagarto Paunon ari pagaliho, si Irish Di Maala, kag si Rodelyn Gonzales.